Aksyon! Kabataan dapat hindi kalakip sa istoryahan. Kabataan dapat sa grupo lamang sang kabataan. Apang sadto pa ina sa subong. Ang kabataan may mabaskog nga tingog. Tingog sa paghatag sang mga opinyon. Tingog sang manging kabahin sang pagbago. Tingog sang mga kabataan sa Aksyon no Radyo Bacolod. Aksyon no Radyo Bacolod. Tingog sang mga kabataan. May nga syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa tingog sang pamatanan radio program diri lamang sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Subong adlaw Domingo, katapusan nga Sunday para sa bulan sang Marso tuig 2021. Ako ang inyo nga radio host, Aksyon Dale Salazar. Good morning, mayong udto sa mga kaksyon naton nga nakatune in subong sa DYEZ. We are also live sa Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod. Kami ang makitaan kag mabatian man pag sa www.aksyonradiobacolod.com.ph kag syempre magbisita man sa YouTube channel sa Aksyon Radio Bacolod. Mayong aga mayong udto sa mga Bacolod noon Negrosano nga nakatune in subong. Sila sini nga mga panimalay sa tagsa nila ka mga transistor radio. Mayong udto mga kaksyon and tubtob alauna subong hapon kita mag-inupdanay sa kahanginan. Kaga syempre sa ngalan ni Aksyon Eden Aboso, ako ana yung inyo sining nga makaupod. And syempre gina-announce naman or ginapahibalo naton sa mga kaksyon naton nga pwede ka mo makapadala sa inyong sining mga greetings kag mensahe pagi sa 0963-757-0874. Sa lawat ang ato sining bagong text hotline 0963-757-0874. Or pwede man kamo maka-comment down sa aton sining pagpangalagad via Facebook Live mga kaksyon Dira nyo lang i-post ang inyong sining mga greetings sa inyong mga pinalangga sa kabuhi. Kaga syempre, inyong sining mga pa-shoutout sa inyong sining mga himata mga kaksyon subong March 28, 2021. And supposed to be upod naton si Aksyon Eden Aboso this morning. O galing may importante lang siya nga ginakatuan. And syempre masobra na kita isa ka tuig nga nagapangalagad sa aton sining mga kaksyon nga every Sunday kaming inyo sining partner, kaming inyo sining upod nga magdulong sa inyo sang kalingawan, mga interesting stories, mga inspiring stories mga kaksyon sa mga Bacolod no kag Negrosano nga naghatag sang bugal para sa Bacolod City kag Negros Occidental. O galing masubo-subo mga kaksyon bangod last day or last episode nato na subo nga Domingo sang aga. No? Ay, nakasubo man. Nakasubo kay last day na after wala sang isa ka tuig or more than a year nga pagpangalagan naton nga every Sunday nagatingo kami nga maghatag sa mga bag-o nga mga istorya, bag-o nga mga topiko nga makahatag sa kalingawan every Sunday. Kay for sure every Sunday ti kalabanan ara sila sinimatag sa mga panimalay nagalingaw-lingaw, nagapamati sang radyo, nagapamati sa Aksyon Radio Bacolod. Kadamo na sa mga inspiring stories ang amon sining na feature. Kadamo na kami sa mga guests nga ginpang invite. It's either virtual interview man or live diri mismo sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Sa na-mention ko na last episode sang tingog sang pamatanon radio program subong adlaw March 20, 2021. So magapahuway, maga-take a break kami anay pero temporary di lang, no? Temporary nila ang pag-pause namon, ang pag-break namon sa amon sining program ni Aksyon Eden Aboso. And for sure, magabalik kami sa kahanginan after pila ka bulan. Kay may ma-takeover lang sa amon sining program, new program. Kag syempre, hopefully, steady lang sa gihapon ang inyong pag-tune in every Sunday from 12 noon until 1 p.m. ang kaksyon
pangod new program, may mga exciting program nga magabulo sa mo ni Action Eden Aboso, and magabalik kami anytime soon mga ka-action, siguro mga after 3 months or after pila ka buwan. Depende sa mga circumstansya, depende sa sitwasyon pero syempre, hindi kita diyan ay mag-todo emote na last day naton subong sa tingog sang pamatanon radio program. Ako personally, nagpasalamat ko sa sining program kay daw kadamo sa mga learnings, new experiences, meeting new people, kumbaga mga ka-action, knowing their stories, hibaloon lang yun na sila mga sentimiento, mga hibubunot, kadamo kita din na features sang matahom nga mga istorya. Like ang mga young leaders natin from Bacolod City, from Negros Occidental, mga storya lang nga makambal ka ay wala nagakasapakan, mga storya nga wala na highlight, pero nami pamatian, may mga worthy lessons kita nga makuha nga pwede natin ma-apply sa pang-adlaw nga pangabuhi. So sa last episode sa aton sining program, by the way, we are live na sa aton sining Facebook page, and padayon lang sa pag-comment down sa inyo sining mga greetings. Good morning lang kay Christine Menyez Villalobos, mayong Uto Action Dale. Present naman si Eleanor Guro, good noon, watching live from Hong Kong. Madamo gid nga salamat. Araman si Ami Rivera, Hi Action Dale Salazar, patami yung sinablos ko sa mahinubaan. Michelle Navales, mayong Uto. Navales family, mayong Uto, dress niyo, happy Sunday. And si Brian Ginaldo, good noon, Action Radio Bacolod. Araman si Rochelle Montilla Mendoza, mayong Uto po. Sige kadam na sa mga comment nga nagasinulod sa aton sining Facebook Live. And padayon lang kay later on aton hatagan sang pagtamud ang inyo sining mga greetings sa pagpanamyang sa aton sining last episode sang tingog sang pamatanan radio program. And para sa aton sining last episode, diwat ba? Pero sige ang aton sining iga feature subong aton balikan mga ka-action sa aton sining mga netizens, sa aton sining mga ka-action nga nag-tune in subong, aton balikan ang top 8 stories nga mo sining na feature ni Action Eden diri sa tingog sang pamatanon radio programa. Aton balikan ang mga storya nga naghatag sa aton sa mga pagtulunan, mga storya nga naglingaw sa aton somehow, kag mga istorya nga aton sining natukibana nga from Bacolod kag Negros Occidental nga mga worth telling stories mga ka-action. So sa aton sining top 8 mga ka-action nga storya nga aton sining balikan, nadumduman nyo si Miss San Carlos City 2020. Si Ma'am Mipsen Calves, isa ka political science student. First time siya actually nag-join sa isa ka local or sa isa ka pageant nga ginatawag. Madumduman ko sa muntong interview, ginsulat ya gid siya sining bucket list nga she wants to be a Miss San Carlos City 2020 or Miss San Carlos City. And then, fortunately, eventually, natuman ang iya sining handom nga mangin Miss San Carlos City hagsang year 2020 siya ang gin-koronahan. Aton balikan ang interview kay Mipsen Calves, ang Miss San Carlos City 2020. Actually, joining pageantry is really my dream. Joining Miss San Carlos is really my dream. Growing up, nagasubaybay gid ako every time na November 3 na magkadtugid ako sa City Auditorium because I want to witness na the empowered woman here in San Carlos City. And it is really my personal decision. I really prepared so hard for this pageant. This really started back when January 1, I manifested everything and right in my planner na I will become the Miss San Carlos 2020. I worked so hard. I studied not just for my Q&A but also for my Pasarela walk. And that what inspired me really is that I am not just joining Miss San Carlos City is not just becoming a beauty queen, but having the voice to actually stand up on what I think has the bigger problem here in our locality or what are the advocacies that's very near sa akong heart. That's why nag-push through gid na ako na mag-join sa Miss San Carlos 2020. By the way, Action Eden, sa mga ka-action natin, ang curious kung ano ang itsura, ang katahom ni Ma'am Mipsen Calves, pwede nyo gid ma-visit ang amon sining official Facebook page, ang Action Radio Bacolod kay live. Kita subong
conduct sang virtual interview kay Ma'am Mipsan. And by the way, actually, Eden, si Ma'am Mipsan nag-post siya, no, nga mayroon siya sa earlier na mention, yung nga may planner siya, no, nga Miss San Carlos City 2020. So, grabe, actually, Eden, do ka bucket list, kumbaga, nga wala pa nag-start ang competition, mayara naging siya sang desire, kag handom, nga makuha ang Corona, actually, Eden. Law of Attraction, Actiondale. Yes, action, Eden. So, Ma'am Ipsen, bangod sa mga circumstance sa COVID-19 pandemic, wala ka bala nag-hesitant or nagduwa-duwa nga mag-join sang sining competition knowing the threat sang COVID-19 remains sa gihapon diri sa aton nga probinsya? Actually, at first, I really hesitated, but I think na rest assured gid kami sa LGU sang San Carlos, sa committee headed by Mr. Richardson Apayla na everyone sa amo is secured and that everyone is really following the safety measures na gi-conduct para kami tanan safety man kami and healthy na makonclude og mag-present sa amo self sa pageant night na. Las 12:26 Action Radio Philippines Standard Time. There you have it, mga ka-action, na si Ma'am Mipsen Calves, ang Miss San Carlos City 2020. Amo to siya ang portion or highlights ng aton sini nga interview sa iya nagligad nga year 2020. So subong makita naton sa social media nga ginapadayon sa gihapon ni Ma'am Mipsen Calves ang sini nga mga advocacy bilang reigning queen sang Miss San Carlos City. So makita naton nga ka very active si Ma'am Mipsen with regards siya sining mga advocacy nga buligan ining mga local farmers dira sa area sang San Carlos City. Sa mo to ang top 8 nga gin-feature naton diri sa tingog sang pamatanon radio program. And for our top 7, nadumduman yung mga ka-aksyon si Miss Francine Del Castillo. Siya ni ang young entrepreneur from Bacolod City nga at the age of 16, nagsugod na siya sang pagnegosyo samtang nag-eskwela siya sa UNUR. Naga-racket-racket na siya, naga-sideline na siya. Tub-tub na sa ulihi, pila na katuig na kaligad, may mga investment na siya. May mga property na siya nga na-acquire bangod lang sa online selling kag pag-negosyo. So this time mga ka-aksyon aton balikan ang aton nga interview kay Francine Del Castillo, ang young entrepreneur from Bacolod City. 16 years old siya, nag-start na siya gali Actiondale sa business ni. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 for 7 years. Oo, Actually, grabe. then nga pag-negosyo. Miss Francine, take us back sa sining nga mga tinion, 16 years old. Ano gid ang pinakauna-una mo nga business kag paano gid ginsuguran kumbaga sa mga company actually din may history na mo, history, vision, mission sing sa ka business. Pero on your end, paano nag-start ang tanan-tanan? Nag-start ko tanan-tanan, kay damo-damo ko dala clothes, like, mga duwag, dito ka kabinet. Kasi nag-decide kung maibigay ko sa tanan. Kaya para maka-generate ko dala kapital, siya student, pero ako wala, pag ikaw mo nakalako ang kapital. So, gawin mo ko is post ko siya online. Pero that time, sa Instagram ko siya post, kay ang Facebook, hindi pa ginaan mo na bila kasikat. Diba? Daan mo na siya. Magkibot ko, madamo-damo, nagmakal. So, paubos siya. Iwag lang duro. To ang nag-start din. 7 years ago, action Eden, ang ni Miss Francine, hindi pagyatuman ka sikat no ang social media kay una niya nga gina-post sa Instagram. Like mo na action Eden sa mga vloggers naton, before no may mga videos na pero wala naton nahibaloan nga may ara galisang pamaagi para maka-income kun bagado ka pioneer ni no ining pagbaliga or online selling ni Miss Francine 7 years ago. So Miss Francine, aside sa mga clothes, ano pagid ang imo sining baligya na sa public? Actually, damo-damo, ganyan action din. Doon mo halos, pero tanan mo kaligyan. So, and support, and support, sabi mo, business, tapos, let's business, may bugas, kung ano lang, accessories, doon ka ng tanan lang, di ka pwede ibaligya, wala na aggressive na. Curious lang ko, Miss Francine, pila ka mo ka mag-ulutod and din ka magaling nga barangay dili sa may Bacolod City? Barangay 40. Aha. Oo, bali duwa lang kami mag-utod, bali ako ang manghod.
I see. Oh, so dako gid nga bulig ang imo sining nga kurso nga kuha, it's marketing si imo sining business. Kumbaga, ang apat mo ka tuig sa kolehiyo, na-apply mo gid ang mga strategies para maging successful nga young entrepreneur. Yes. Actually, there, abi ko gani, ang marketing na course bala sa office, lang gid mo work, wala ako kabalo nga pwede, gali ka business. So, uli ko na nabalaan nga pwede, gali ka business, so amo na. So, but will gid guro nga marketing ako, naging ko nga course. Pero Miss Francine, gusto ko lang mamangkot, sinogid bala, aside from kay kadamo, si mo sang bayo, then start ka sang business, sino nag-influence kid sa imo nga magpadayon? Kay 7 years is no joke actually. Ang iba nagasulod sa business, after a year, after months lang ganing iba, nagastop, bangod nga wala naga-prosper. Pero imo ya Miss Francine, ano ang motivation mo? Kag anong nakita mo sa diri nga field kun nga nag-continue ka? Ang motivation ko, girl, is nira, gitiya ako na goal. Ang munang motivate sa akin every day to work hard na hindi ba lang mag-stop, biskay ka budlay. So, sa business, kinanlan, kaya consistency na 1 year, 2 years na work hard, will be worth it, man. Miss Francine, ano ang mga things nga imo sinigin consider antes ikaw nga nagsulod sa negosyo 7 years ago? Balado ka trial and error lang? Or from the time nga nagsugod ka, ginseryoso mo na? Or do ka trip-trip lang? Ano ang imo sinimagin consider nga mga butang? Actually, na-learn ko siya from school na ang gina-consider ko din ang 4 P's of marketing, which is the product, the price, the promotion, and the peers. Di ba usually, as mag-business, Las 12:31 Action Radio Philippine Standard Time. There you have it mga ka-aksyon, si Mr. Francine Del Castillo. And as tasubo nga, padayon na niya sining nga pag-business. Kag makita naman natin siya sining nga social media sa Facebook. Pag-iban pa nga social media platforms nga aktibo sa gihapon. Sa online selling, pagnegosyo, si Mr. Francine Del Castillo from Bacolod City, no? So this time, liwat magalupad kita padulong sa Thailand, bangot ang aton sining top 6 mga kaksyon, nga balikan nga istorya si Sir Kenneth John Prudente, isa ka Negrense teacher from Barangay Bunga, Don Salvador Benedicto, isa ka Mascom graduate, naglupad sa Thailand, dangin isa ka teacher, kag dito man mismo sa Thailand nagkuha sang licensure examination for teachers, kag nakapasar mga kaksyon nga wala kadto sa review center, kundi self-review lang gid. Kag sa uliti, Kenneth John Prudente LPT. This time, balikan nato ang highlights ng interview kay Sir Kenneth John Prudente. Do kagapon, ari ka mo lang di sa Negros. Do kadasig lang. Dasig lang, no? 3 years na? 3 years na, okay. So, tell us, Sir Kenneth, ang journey mo, paano ka dira nag-start sa may Thailand bilang isa ka Pinoy teacher? Actually, everything is unplanned. Wala siya sa plano. So, ang natabo is like, before graduation, so I work isa-isa ka hotel sa Bacolod. And then after that, nag-decide ko nga mag-supplementals. And then, one of my cousin who was working here in Thailand invited me to go with her. So, everything November, and then decided to resign December. And then the next following months, nag-continue ko sa supplementals. And then after that, April 20, I think, nag-decide ko nga mag-kadto di sa Thailand. So by 27, ay na ko di sa Thailand. So by everything was really unplanned. Wala siya sa plano. So it's like I only have 7 days preparation. Antes ko nakakadto sa Thailand. Wow. So, Russia, kumbaga action Eden. Naman ang mga tao mo, kumbaga mga on the spot, kung mga butang wala ginaplanuhan pero nagakadayon.
So ka correct. mga sa mga travel goals wala action Eden nga pila na kabulan, pila na kasimana ang preparation pero ang ending wala na dayon. Pero Sir Kenneth, ikaw lang ang naga-decide for yourself with when it comes sa imo sining nga career or personal decision nga mangin isa ka teacher dira sa may Thailand or sino ang imo sining nga inspiration or nag-influence sa imo mga life decisions, Sir Kenneth? Bali, ako gidya it's for my own decision. I'm thankful lang with my families that they're very supportive sa kung ano gusto ko. So when I informed my mom I want to resign and then I want to go abroad, siya gidya nag-offer nga, sige, tagaan na kainog bakal ticket. So that's why within the period of pila lang ka days, diretso na lupad. Last 12:35 Action Radio Philippines Standard Time. Nabatian mga ka-action ang recap sa atos nga highlight interview with Negrense teacher dira sa may Thailand from Don Salvador Benedicto, Sir Kenneth John Prudente, LPT. So thank you so much, Kenneth. Dadamo to na inspire no sa pag-feature nato na kay Sir Kenneth nga mga LPT man from the Philippines nga luyag man magtinguha or mag-try ang ila sining handom nga maging isa ka teacher sa luwas sang pungsod Pilipinas. And balikan nato ng comment section sa ato sining Facebook Live. Madamog nga salamat nga sa subong may nagalantaw pa. Thank you so much. Fritz Kent de la Peña. Fritz de la Peña may ugto Action Radio watching from Lipa, Batangas. Sir Alex Monteza may ngudto dira sa imo Sir Dale, have a blessed Palm Sunday, a holy Sunday upod sa imong programa. Alin ko sa may Babaw Tree House samtang nagalutaw sa imong program. Thank you so much, Sir Alex Monteza. Richard dahil pa-check Sir Dale may ugto lang dira sa tanan. And si Ma'am Ami Rivera daw matulo man luha ko kasubo nga madula kamo Action Dale. Hindi kami madula, ari lang kami dire. Ang program lang madula. Padayon lang kita singyapon sa pagpangalagad sa mga ka-action nato na. And sa na-mention ko na, magabalik kami ni Action Eden anytime soon para sa among sining radio program. And para sa aton sining top 5 na yata, no? 876 sa top 5 nga balikan naton nga ang interview. Nadumduman nyo si Sir Bing Ladio na mga ka-action. Amo to siya ang young dad from Bacolod City nga sa lamharon nga edad. Mayroon siya sang napabusong. And ang good thing niya kay sige-sige ang ila sining relationship sa sining girlfriend. Pagkaroon iya na fiancé bangod nag-propose na siya siya sining nobya. Balikan nato ng interview kay Bing Ladio na ang young dad from Bacolod City. Ako si Bing Ladiona. I'm originally from Barangay Bata, but as of now, diri kami puyo sa Estefania, sa East Homes 3. So, as of now, I'm 23 years old na. And actually, naging father ko at a young age of 19. So, ako nga partner is si Brisha Rivera. And the name of my son is Zion Brill. Okay, So, 19 years old, sir. Being during that time, sir, nag-eskwela ka pa or ano ang sitwasyon mo that time? Take us back sa sinang mga tinion. Actually, that time is second year high school. College, college. So, guys, eskwela pa ko na sa college ko. Sino, sir, ang una mo nga ginahambalan nga mangin isa ka na kamay at young age 19 Action Eden kung basiya naton niya kung balang mga subong balang mga henerasyon usually nagaplano ina at the age of 28, 29 amo na nagapakasal na no upod na kasado na pero ikaw serving 19 years old sino ang una mo nga ginhambalan nga mangin isa ka na kamay kagdako na nga responsibility ang nagahulat sa imo. Okay, at first, ang akon nga ginsugiran, is ang akon nga best friend because ang fear ko bala, because kay bata pa ko katama para sa mo na ang responsibility. So, ang akon nga una ginsugiran is ang akon nga best friend and sila ang nagbulig sa amon nga nag-guide because akon nga friend is also nursing student man siya. So, may araman siya
Last 12:39, Action Radio Philippines Standard Time. Nabatian ng recap interview natin kay Bing Ladyo ng Young Dad from Bacolod City. This time ang action padayon lang sa pag-comment down sa mga greetings sa aton sa inyong Facebook Live. Kag sa aton sa inyong text hotline 0966-757-0874. Mapause kita na sa aton sa inyong commercial break and magapanumbalik ka dugay-dugay. Standby! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi.
kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma. Last 12:45 Action Radio Philippine Standard Time and nagapanumbalik ang tingog sang Pamatanon Radio Program. Ako sa gyapon ng inyo kaupod, tutubala una subong hapon Action Dale Salazar. And sa mga late tuners naton, sila sinitag sa tagsa ka mga panimalay last episode namon subong aga ni Action Eden Aboso. And hindi ka mo magkasubua kay for sure magabalik kami sa kahanginan and inupdanay kita liwat mga kaksyon sa paghatag sa mga inspiring nga mga istorya sa mga pamatanon nga naghatag sang bugal sa Bacolod City kag Negros Occidental. So sa amon sini nga last episode gina-replay nato ng top 8 stories nga amon sini na feature mga kaksyon subong nga 2021 kag year 2020. More than a year man kitabing nga nag-inupod sa kahanginan. So medyo bulubudlay nga ang imo sinibla attachment sa program nga every Sunday daw habit mo na nga mag-wake up early, magpangita dira sa imo sini nga mga interviewees kag syempre makatagman sa mga life lessons sa aton sini nga mga listeners. So this time para sini sa aton nga top 4 mga kaksyon na nadumduman nyo si Kimli Baikin. Ini siya from Bacolod City as well, isa ka varsity player sa basketball sa Far Eastern University. And recently, sa PBA Draft 2021, isa siya sa mga draftees mga kaksyon. And aton balikan ang aton sininga interview kay Kimli Baikin. Wow, so subong pa lang sir, gina-congratulate ka na namon in advance kay isa na Action Eden ka-privilege nga makahampang sa ginatawag nga UAAP, UAP, or UWAP Action Eden. Kag subong nagahanduman si Kimli nga maka-join man sa PBA. So this morning, aton kilalakon si Sir Kimli diri sa may syudad sa Bacolod. Sir Kimli, pwede mo ma-narrate or paano nag-start ang imo sining career sa pataga sa basketball? Go ahead, sir. Nag-start siya sa chess player una kong sport. Tapos after nung siguro nabudlayan ang mami ko sa taytong mga tugat sa akon kay Permay ako yawan ko pangita. Gin pa apply ako sa gin pa intry ako sa taytong nga basketball na do pati lang ko bla ang pangampang ka lang na at kay dugay matapos ang basketball ang masugat ako, sakto amo ginangatay nga pagtapos ang hampang amo na ang sakto masugat. Hasta nagkulang ang player dito sa taytong amo na nag-intra ko. Tapos Last 12:48 Action Radio Philippine Standard Time. So accidental mga ka-aksyon na ang pagka-discover ni Kimli siya sininga sport nga basketball from chess player, kulang ang players ang taytong. So tinguan niya man, nag-try man siya sa basketball and later on na nag-eskwela siya sa isa ka university or college sa Manila and then nag-silo sa Far Eastern University and karon kabay na sang Black Water Team sa PBA. And para sa ato sining top 3 mga ka-action na very recent ang aton sining interview sa Avance Negrense Team A. Sanday Jane Magdato kag Alexa Polidario. Sila ini ang nagkampiyon sa PSL Beach Volleyball Cup 2021. And aton balikan ang tingog ni Ma'am Jane kag ni Ma'am Alexa. Jane. By the way, hindi na sila mga beach volleyballs as amula nang ginaobra nila. By the way, ano ganin yung ginabisi-bisihan aside sa volleyball? I am a professional teacher. I'm teaching in college. And that's license naman ko, criminology, licensure examination. Nag-pass ko sa
January to 2020. Wala ka talaga prepare. Grabe, actually din, no? Yes, kumbaga, well, aside from their profession, actually, may sideline pagid on what they really love. But of course, during college, dako ang nabulig sang volleyball, especially sa scholarship, Yes. di ba? Ano, mas nakamenos sa gastos or may damo savings? Dako gid nga bulig ang volleyball. Nga for 5 years nga nung eskwela ko sa UNOR, I think makabay kuya nga dako gid. Nga dako gid ang na-lesson sa burden, especially sa finances. Since first year. Since first year. Ikaw, Ma'am Alexa. Amo man ng dako gid ang scholarship nga ginahatag sa amon sang school. Way labot pa na ang mga games pa nga ginahampangan namon, may extra man kami nga mga money nga gakadagaan. Ginahatag man samon sang school kung magdaog kami daan. So gapasalamat gid kami sa scholarship kag sa UNOR. Nakampang na kamo sa ano gani ang magkadto di ba mga Manila teams like mga FEU, LaSalle, Unigames. Naka-play na kamo indoor Yes. volleyball. And anong experience meeting other players from outside Bacolod City? Nag-champion kami last, I think 2017. Beach 27. volleyball. Beach volleyball. Versus Unigames. UST. Wow. And then sa indoor, Sa indoor, naka-play ka mo. yes, sa Unigames, but wasn't able to get on a higher level pa. Okay. I see. At least meron sang experience. Kaya mo naman actually din nga experience is the best teacher ko mo daw dira ta mas mahana sa aton sini nga skills hagang aton sini nga character. Yes, actually, hindi man sa tanan nga tion daog ka, di ba? Kinahanglan mo man mag-agi man sa kapirdehan para kabalo ka sang adjustments ng imo nga himuon, ano pagit ang kinahanglan mo nga i-develop. At the same time, it will develop pagid ya sa syempre sa trust niyo sa isa kag isa. Kakadlaw ka mo, wala niya hugot ha. Parte niya sa game ha. Ano, duga mo ikaw na sa ako. Pero anyways, during bala college years niyo, may mga proposal kamo nga nabaton nga mag-eskwela, kamo nga mga scholar sa like sa Manila colleges, sa universities, amo na. Oh, like nakitaan ka mo nila hampang sa Unigames Mga and talent then scout gina-target ka mo sang coach sa Manila nga gin-offeran ka mo. May mga experience ka mo sina. During college days, though wala pa. Pero, kung graduating ka na siguro, may mascot for professional leagues na, commercial leagues. Pero, first year to fifth year, though wala pa, we are really committed sa UNOR. Yeah. Ay, committed. Nano ka, Dale? Kami lang bibistuya na katabi. Saan ko hugot. Same man sa ako. Same man. Oo. Kumbaga, loyalty awardee Is the key. Wow. is the key. Oo. Pero anyways, gusto lang naman mabalaan, paano ka mo gin-select sa Avance Negrense A team, no? Or paano na siya, parang ginsala? May audition ka mo? May... Gintap lang ito niya. Ging-top kami sang head sang Vani, which is si Coach Carmela Gambawa, and then with the help of, headed by Governor Bong Lacson. Nagamba si Gov, grabe, pressured mo kami because nagamba si Gov nga dapat competitive players. Yes. Good morning, Gov. Kapamati. Wala si Gov sa action. Yes. Naka-mention na si Gov nga we are sending the best team from the province. Nahan. So, di ba, during semifinals, nag-compete man ang Las 12:53 sa Action Radio Philippines Standard Time. Hamot mga ka-action na top 3 nato na Avance Negrense A, si Ma'am Erjane Magdato kag Alexa Polidario. Sila ning nag-champion PSL Beach Volleyball Cup 2021. And para naman sa aton nga top 2 mga ka-action, nadumduman yung top notchers sa Physician Licensure Examination. Taga Barangay Alihis, isa man ka Bacolod nun, si Dr. Patrick Mabugata. Kag kanami isang story ni Doc Patrick, kaya nga sining girlfriend, kagkaroon fiancé naman. Isa man ka doktora, do nga ini sila pasar si Dr. Dayan Di Malaluan. So this time mga ka-action kung madumduman yung daw top 2 to si Doc Patrick Mabugata. Kag kadamo man siya sining ginpang agyan antes nalabot ang among achievement. Balikan nato na
ang interview kay Dr. Patrick Mabugat. Next time, actually, na Eden, we will get to know more Dr. Patrick Mabugat, kung ano siya bala klaseng estudyante sa elementary, high school, college. Competitive ayhan si Doc Mabugat. Doc, ano dali ang imong sabat? Actually, sa elementary high school, medyo, although wala makamigin pwersa sa mama, papa namon nga, dapat matapuan lagi, dapat mag-auditorian lagi sa klase, wala man. Pero tungkol sa sports, kasi si mama ko mahilig sa sports, may gamay nga edge siguro nga pagka-competitive. Pero daw ka healthy competitiveness, daw mo na siguro. After a week, Doc, nga nabalaan mo ang result sa PLE November 2020. Kamusta na subong ang update si mo sining nga life? Ano na ang ganap, Doc? Ano na mga significant updates si mo sining nga kabuhi? Actually, kung totoo, sa subong doon hindi pag mag-sink in totally, no? Mga 80%, 90%. Parang I doubt nga mag 100% hindi niya ma-sink in. Pero I'm very happy. Subong, ang family ko very happy. Although nga hindi pa rin sa una, bilang makabaton ka bisita, maka-atag ka sa celebration man sa mga other relatives or friends mo, I'm very happy sa mga messages yung ako sa mga video call, kahit ilain naman kayo subong biyan simple, yun yung normal. Subong moro, amat-amat naman ko prepare para sa akong next step sa journey. Sa akong nga fiancé, kahit gusto man namon nga mas ma-develop pa kami further kasi hambal nila ko na medicine is a non-stop journey ko na hambal nila. Kung nanglan mo naman matrain para mas makabulig pa kami sa mas damo katao. Take us back, Doc, during your elementary days and high school days kag college. Ano ang ma-compare mo? Ikaw bala sang elementary? Anong imo sining study habits tubtob nga nagtungtong sa high school? Kag college, Doc, kay for sure may mga young people dira nga luyag bad nga sundon ang imo sining nga journey. So, kamusta ang imo sining nga pag-eskwela back sang elementary, high school, and college, Doc? Actually, very thankful ko sa parents ko, no, nga tanan actually nga gusto ko nga i-pursue bala, whether arts, sports, dance, or ano pa da, ginasuportahan hindi ko nila. Pero way back siguro, daw wala pag ginigasulod sa ulo ko mga amuni nga kinalan, successful din sa career. Gusto ko lang actually maging proud si mama at si papa sa akon. Pero again, wala ko nila gin pwersa, pwersa gin mag-top or nana sa classroom, ang ila lang gin disiplina actually nga importante mo ubra mo ang sakto hag makabulig ka man sa imo pamilya actually sa mga manghod ko. Kabulay actually din kung mayara sang pressure si mo sining nga likod sa paglambot si mo nga handom. So nabatian na mga young people dira, do not put so much pressure at your back kung luyag mo lambuton ang isa ka butang. Correct, Action Dale. Kay Last 12:56 Action Radio Philippine Standard Time. Dr. Patrick Mabugat, mga ka-action top 2 sa physician licensure examination November 2020 hagsang March 18 sang gin-check ang Facebook ni Dr. Patrick. Nagpabakuna na siya against COVID-19 AstraZeneca nga vaccine first dose para kay Dr. Patrick. So sa mga healthcare workers naton dira, mga senior citizen kag mag-submit na, register na online diri sa Bacolod City para once nga magabot ang bakuna, priority na kamo sang gobyerno sang syudad sang Bacolod. And for our top 1 mga ka-aksyon nga i-feature subong last episode sa aton sining program, nadumduman niya to ang negrense nga mayara sang cerebral palsy or PWD nga naninguha sa pag-eskwela kag nakagraduate mga ka-aksyon sa kolehiyo. Nadumduman nyo from Sipalay City, si Ma'am Jaffeline, about 26 years old. Amo na siya ang PWD nga may cerebral palsy pero hindi iniupang para hindi makatapos siya ginapiling ang kurso nga Bachelor of Science in Elementary Education sa may Cabarrus Catholic College sang year 2020. Daw amo ganing episode nga nagpaibi sa akon. Daw amo ning episode nga nagtulo gid ang akon nga luwa. Pero this time balikan naton ang emotional nga interview kay Ma'am Jaffeline Ababaw. Ando ko lagi gusto ko mag-master. Hindi ko makapatikal sa iba na ako gusto mag-master. Hindi ko gusto
mo kondisyon. Never ako giniging pasayaba na gusto ko mamilita. Kaya doon ako handoff. At sayang at handoff. Ay, recommend mo. Mukha mo kundi, diba? Kasi hambal ko diba na graduate yan ko high school, open ako. Hindi na ako taas handom kay sa ako na sitasyon doon kasi bigyan na matapos nga mag-isa ako. Ikaw na mismo nagamba, Miss Jeff, nga nothing is impossible. Ang iba na ginapananaw nga basi high school lang ang imo sining matapusan, pero from the very beginning, since bata ka pa lang, handong mo gid nga mangin isa ka maestra. So step by step, lapit mo na lang mangin malabot ang imo sining nga mangin handom nga sa ulihi, mangin isa ka LPT o kon licensed professional teacher, Miss Jeff. For sure, Miss Jeff, kabudlay sa imo sining nga magin agyan. Like for example, sa college may mga internship ina nga ginatawag. So kamusta man ang imo sining nga bilang intern student, kag kamusta ang pag-deal sa mga kabataan or estudyante nga kung diin ka nag-OJT, Miss Jeff? Tell us your story. One before kami nag-internship, inakubaan ako. Hindi akubaan ako na bakbaan na ako. Kaya kakalingam ko. Kaya ko. Pero ang paminsan kasi, ang mga bata, basis, maduk siya sa ako. Natuma, maybe, hindi ko yan naduk sa ako. Kaya, ang discriminal. Alauna, uno, Action Radio Philippine Standard Time. There you have it, mga ka-action, na nabatian ang portion sa aton sining interview kay Ma'am Jaffeline Nababaw, isa ka PWD nga Negrense, may cerebral palsy, kaga naka-graduate sa kolehiyo. So there you have it, mga ka-action, our top 8 stories, best stories gonna feature diri sa Tingog Gasanga pamatanon radio program. And sa mga late tuners dira sa liwat ha, last episode namon subong ni Action Eden Aboso. And hopefully, sa masunod nga mga binulan, magabalik kami liwat, maghatag sang kalingawan, maghatag sang inspiring pagida nga mga bakulod nun kag Negrense stories, mga ka-aksyon. So, alauna, uno Action Radio Philippine Standard Time, mula na kita sang tiyempo. Sa liwat, madamo gid nga salamat for more than a year. Kaming inyon sininakaupod kada udto sang Domingo nga adlaw. Madamo gid nga salamat sa pag-take time, sa pag-effort, sa pagpa-load dira sa inyong sining mga Wi-Fi mobile data para makalantaw sa Facebook Live, sa YouTube, kaga syempre sa inyong sinitag-sa ka mga transistor radio. Sa liwat, last episode namon, and syempre, ari kami sa gapon ni Action Eden sa Action Radio Bacolod. Madamo gid nga salamat, mga ka-action, keep safe and God bless us all. Salamat ako ang inyong radio host, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,